top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Sabado na kita, Setyembre 4, tuig 2021. Aksyon Hotline. O hindi ka mo magkalipat, markay dirang inyong mga kalendaryo ha, kay sa aton sining countdown may 112 days before Christmas. Aksyon Hotline. Mayara man na 119 days o 119 kadlaw antes naton abi-abihon ang pagsunod sang tuig 2022. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in diri sa aton sining pagpangangalagad karon nga Sabado sa aton mga pangulong dinalan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang aton mga tupiko nga talakayon na karon nga aga ariho maki-update kita dugay-dugay kay although kagabi iti mayara sa interview si Aksyon Bayan sakay City Administrator kag EOC Executive Director Imang managtalupang doon subong grabe nga increase sa number of cases both in Negros and Bacolod City. Now, i-check natin kay ti ang mga genome sequencing result daw ay paginsumong so far sang nagdugang o kung nagalabot diri sa aton sa Bacolod kay naigidyan no ti bakon mga bilog nga Pilipinas ang ginaakomodar dito sa Genome Center. Aksyon Hotline. Now i-check na lang karon kay ariho imaluon naton sa kay Dr. Chris Rungon kundi subong grabe man ang pagpaningguha kag double nga trabaho, doble ang trabaho. Sige-sige gid ang trabaho sa taga EOC, especially sa vaccination drive. Damo imo kon vaccination drive strategy, isa ang Bacolod nga ba-consider naton nga may madamo nga ginahimo, no? Katulad sang Vaccine 24/7 nga ina ginapamtang sa mga lugar nga mismo may cooperation sang pila ka matagya o negosyante. Aksyon Hotline. May ara man nga drive-thru vaccination. O tining kabikita sila, may mga drive-thru vaccination. May ara sang vaccination activity sa mga mall, no? Kag ang vaccine amo maningga akomodar not only sa mga markets kundi sa mga sektor nga naga-request sa EOC basta hindi lang sila magnubo sa 100 individual. Aksyon Hotline. Istoryanta na dugdugay with Dr. Chris Rungon. Ari Pagido, nag-abot na diri sa Bacolod este sa Negros kay sa Negros Occidental ang destination nila mo. Ang mga migrant workers, no? Migrant workers. Sir Elre, basi ko nasubran, igro migrant workers na kay gina automatic spell out sa akon, spell check sa akon kung ano, cellphone bala. Aksyon Hotline. Migrant workers nga nagikan sa Antique, ining mga kartaps trabaho sa kampo. Now, why not to na ginapakanubo ang trabaho nila? You know, ang mga tikin yun mga pisan nga mga klase tao no, sa trabaho sa hipid pa. Ang agi nila ni Blayado, magtrabaho ni sila sa kampo porti kahipid. Aksyon Hotline. Amo-amon lasang pila ka mga taga Cebu mano nga nagakadto bawo kun Ilonggo gani masiling ka damo kan siya ha.
mga taga-drilla na lokal na yung kartap sa aton. Aksyon Hotline. Balong tara karon na pinaka-latest ano ang nangin mga requirements nila sa pag-travel diri pasulod sa probinsya sa Negros Occidental. Hotline. Kag-update man sa resulta sa site visit nga ginpatigayon sa sanitary landfill sa Pilisa. Hotline. Kabukusan naman detalye sinabantayan sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline with Aksyon Tayhopon until 9:30 in the morning. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero nahon nato niyo kay subong sige-sige galidogin ba ang big time nga pag-roll out o pagpatigayon sang vaccination activity today gin schedule naman no 4 and 5 until tomorrow. Hibaloon tani ikaw balatol id lumugdang mong gina aga mo pagid ko ginadayaw. Aksyon Hotline. I love you bro. Morning. Thank you. Aksyon Hotline. Ari okay, Ari sa aton nga linya joining us this morning Online sa hotline. Online sa hotline. is Dr. Chris Orongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC. Dok kanami, ang dalagan subong sa vaccination activities sa city. However, ang isa katalalupang doon subong nano ini, nga doon nag-increase o kung may pagtaas sa aton nga number of cases lately or yesterday nga ginpadala sang Department of Health. Dr. Chris, how are you? Good morning. Yes, good morning, Aksyon Art. Mayong aga sa tagparamati sa atong programa. Mayong aga, Bacolod. Good morning, Sir Art. Yes, Doc. Thank you so much for the time. Number one, i-check ko lang kay subong schedule ini sang maslap nagon pagin nga pagpatigayon naton gibasan yung pagin nga vaccination activities sa Bacolod. Drive-through, vaccine, ining 24/7, nga nagakadto sa mga nag-request nga sector at the same time, may team kita gid nga ara sa designated nga mga areas nga 24/7 pagid ang duty plus ang big dako man nga pagpatigayon sang vaccination activities sa mga mall. Tell us, until tomorrow inido kag nanong latest subong sa kanamuon na sang aton na roll out kag kanamuon sang fully vaccinated kag vaccinated persons? Yes, no. So, Action Art, as of September 3, 2021, ang total nga na-vaccinate na vaccines nga administer na naton. Lapit na kita sa 260,000 doses. Ang aton na-vaccinate ang first dose, na sa 175,000. Ang aton nga completely vaccinated, lapit na kita sa 101,000 nga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. So kung lang tawon mo sa datos ng Department of Health, na kita sa 43 to 45% ang aton nga nabakunahan sa aton nga target population. So sa mga pila ka inadlaw, hopefully before mag-end ang month of September, mahigo na ang 50 to 60% sa aton nga populasyon nga mabakunahan naton diri sa syudad sa Bacolod. That's the reason why si Mayor Bing kadamo gid sa mga innovative strategies nga iya nga ginapa-introduce diri sa ato sa syudad. Okay. Ang ito maging readily accessible kag convenient sa pumuluyo, no? That's why subuning nga weekend gin-extend nato ng ato nga big job weekend nga gin-open nato sa tanan nga categories, particularly sa A1 to A5. Magabaton kita sa walk-in. Basta naka-pre-register lang sila o naka-register sila online, makakadto sila sa aton sa Ayala Mall kag sa SMX para mabaton sang ilang nga bakuna, no? So may ara man kita nga extended pagit nga drive-through vaccination sa lapit sa taxi bay sang Ayala Mall. May ara pa kita ka ongoing nga 24/7 vaccination drive sa Jollibee East. And then may ara magkita nga mobile vaccine nga sige ang libot sa mga kabarangayan kag simana Action Art aton man pagasugudan ang pagtastar ng aton mga mobile vaccine sa aton ng mga terminals diri sa siyudad sa Bacolod agud to mabakunahan naton ang mga siyudad sa Bacolod nga mag-agi sa terminal, no? Kag masugod na makita sang back to school nagalibot kita subong sa mga eskwelahan agud to ato mabakunahan labi na gid ang mga allied health professionals, ang mga nursing students, pharmacy, medical students, medtech, mga psychology students, kanang ilang immediate family members. No? So, ina kumupaton ng mga programa na sige-sige ang ni Mayor Bing
para madamo pagit sa pumuluyo sa mabakunahan Aksyon Art. Yes. Pero sir, kung sige ang full swing sa nga operation, do we have enough nga ara subong dira sa cold facility, cold storage facilities ng city nga galamiton nga vaccine nga available? Sa subong sini Action Art, wala kita problema sa supply sa bakuna ta. As a matter of fact, may harap pa kita ginapaabot na 40,000 doses sang Sinovac. Kag may harap pa kita ginapaabot mga 3,510 doses sang Pfizer. Kag may harap kita nga Moderna, Pfizer, Sinovac kag AstraZeneca nga ara subong sa storage natin sa cold room. So basta tigid ang ato nga bakuna. Plus may harap man kita nga allocation for this month of September gikan sa national government for the whole of Western Visayas nga 1.5 million doses. Oho. So, bastante gali ang gina-expect naton pagin nga mga delivery nga manag-abot di ang Johnson & Johnson daw ay kabalik sa no ay pagin indikasyon o kon palayag from the National IETF kon bala may ara kita manag-abot sina. So far, wala kita sa advisory. Wala man may advisory ang COVAX facility kung may additional donation sila sa J&J. But we are hoping, hopeful kita nga ang Bacolod City magabaton pag isang additional nga Johnson & Johnson nga bakuna in the coming days or months kay tungod ang aton nga syudad. Isa sa mga site, sang clinical trial sang sini nga bakuna. So we're expecting na if ever may donation man gid nga maabot halin sa COVAX facility o sa manufacturers ng Johnson & Johnson na bakuna, hopefully ang Bacolod City will be part of their priority list. Yes. Doc, lately o yesterday, medyo nag-increase ang number of cases naton sa COVID-19 sa Bacolod City. Indikasyon ini nga nanuman kabalakan bla dapat ini because of a possible Delta variant nga dugang pagnya cases na sa Bacolod? Yes, Action Art, kagapon nag-meeting ang Emergency Operations Center sa among nga dilihan doon. Definitely, nag-appeal kita sa atong pamuluyo. We have to be alarmed, sa na-obserba natin nga nagasaka ang kaso. Pero kung lang taong Action Art, erratic wala na natin nga first cases. Sang isa kadlaw, nag-98 kita. Sang kagabi nga nagsulod nga datos nato sa first cases, nagdugo naman kita sa 68. Okay. But nevertheless, damo man na siya gapon kung lang taon nato, Kag ang nakita natin subong, isa ka pamilya halos na nagapositibo gid Grabe, kung isa ka family member magpositibo bilog na pamilya naga-igo gid pareho lang na blast ang kaso to sa barangay Singkang Airport nga 20 sa miyembro sa pamilya ang nagpositibo kan sa Sumag nga 8 gid sila sa pamilya nila nga igo pag nagpositibo kag ini nagapatimaan nga ang mga variants of concern among gidyang nagahanip subong sa ato diri sa syudad sa Bacolod plus ang aton mga doktor, mga infectious disease consultant, aton mga pulmonologists, na nagahatag man sa ilang pagka-concern, kay subong ang mga pasyente nagaka-admit sa ospital, nagamatamad sa mandamo, nagamatamad naman puno ang aton ng mga hospital beds, labi na sa aton nga regional hospital sa Corazon Locsin, puno naman ang ilang COVID ward. That's the reason why aton subong gina-emphasize sa aton tagsalamati, ang prevention, Kinahanglan gid magpabakuna kita kaysa aton datos, subong na list sa mga admitted bala Action Art. Yes, Doc. Sa 36 nga na-admit sa mga private hospitals, would you believe 31 sila unvaccinated. Ang 4 partially vaccinated. Okay. Kasi isa lang gid ang fully vaccinated. So dira sa datos nga nagapakita nga it really means a lot kung mabakunahan ka kag vaccine works. Okay. Maproteksyonan kagid, So isa ina. Tapos ang nakita man sa natin ng mga eksperto, aton mga doktor, na daw hindi namin ang mga kaso nga ma-admit sa ospital. Ang Okay. iba nagalala, pag-abot sa ospital, nag-severe dayon, tungod mo lang din sila nabakunahan. Okay. So that's why this is alarming and definitely aton nga pabaskugon sini prevention. Aha. Ang pagbakuna, ang pag-observe sa aton minimum health protocol, hindi kita magpasaway, sundo nato ng mga ordinansa at mga lahi naton regarding sa minimum health protocol, kag ang pinaka-importante sa tanan, ang early consult, early diagnosis. Ang aton Bacolod Respiratory Outpatient Center sa Bay Center, abri na Lunes at sa Domingo. Okay. Libre na ang konsultasyon, libre na ang swabbing.
anytime pwede ka na sila kakadto para magpakonsulta ka, magpaswab. At kung mabalaan ta kung COVID ang ginabatsag mo kung hindi. Kaya sa subong sa ni Aksyon Art, Yes, Doc. abi mo allergic rhinitis, abi mo trangkaso lang, ang abi nga na kailangan i-confirm mo nga hindi na siya COVID para ikaw mismo peace of mind, at the same time, hindi ka sigilakta sa imo mga upod sa balay. Labi na gid. Hindi mo gid pagtago-tagoon ng lain matsyag mo kay mapa-opisina ka pa. Kay base pa man lang, inang ginabatsyag mo, wala ka gali ka balo, COVID na. Okay. So, ang mga death cases naton recorded in the previous weeks and or last week, and of course, hindi man nga si Mana, I don't know kung nadugangan, pero nagligad medyo nagtaas kay Negros and Bacolod, the other day, naglambot 10 death cases, no? Hindi sila baladok, abay sa aton data, sa record ta, ang mga napatay ni was not vaccinated o kung why ginakatilaw vaccine? Yes, no, sa datos natin, Aksyon Art, would you believe sa total natin na deaths na 448, 440 ginagaya ang unvaccinated. Uy. 8 lang gidya ang nabakunahan. Sa 8 ngayon na, ang nabakunahan partially is ito ang isa fully. Okay. So, anong butsilingon sila? Ang butsilingon, sa 8 pa lang ang nabakunahan na napatay, may mga comorbidity sila. May high blood, may diabetes, may chronic kidney disease, may mga COPD. Butsilingon, miska nabakunahan ka, kag may mga comorbidities ka, senior citizen ka, ang vulnerability mo arak. But, tungod nabakunahan ka, makadako din na bulig. Ang gusto ay hindi ka maigo, lala sa COVID. Tungod nga gindala-dalang nila ginabatsag, wala. Alas 8:17 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang inyong ginapamatian si Dr. Chris Orongon sang EOC, ang Deputy for Medical and Data Analysis. Ang ina-report niya ang death cases sang Bacolod, namo nga mga nagkaramatay. Yamakon mo na ang vaccine galis ni sa sobra 400, mga 400 gidya, no? 8 lang ang mga nabakunahan, isa ka fully vaccinated, kang iban ti way matapos o ay pa makumpleto. Can you imagine that? So kinanglan kuan gina. No, for me dapat pabakuna gigita mo ng kampanya. Dok, sorry ginautod ang aton linya. Yes, Aksyon Art, no? As I was saying, ang importante ang early diagnosis, no? Kag ang aton early treatment, no? Kag ang pagkadto naton sa mga doktor naton, kag magpa-teleconsult kita. Hindi nato pagdaladalon, hindi nato pagtaguon, yang iban balaan kamay lang ginapatsyan na kulbaan magpaswab kay base COVID. Mas kulbaan ka kung daladalon mo, kag base maglala ka, kag malitan mo pang upod mo sa panimalay, mas lain pagid ang consequence na. May mga protocol sa syudad nga dapat natin sundon, kasi ini nga protocol din set up sa aton Emergency Operation Center nga ginapangunahan sa aton pinalanggang ang mayor nga si Mayor Bing para ni sa kaayuhan sang kadaman, kaayuhan din sa mga pumuloy sa syudad sa Bacolod, Aksyon Art. Yes. So sa nagapadayon ninyo campaign, nagliga naging problema sa mga naglain-lain nga mga barangay, especially sa liga ginagambal nga ang pumuluyo bla kundi dog sige gyapon pili kung ano nga vaccine ang gusto luyag nila. Although gati kinamatanong man hindi man naton gid sila pilit, pero mas nami nga mapaintindi sila sa kumusta ang aton sini ginahimo nga education and information campaign o information and education campaign. Pati sa subong sila, no, ikinotis sa aton ng mga malls sa atong kabarangayan, sige ang libot sa aton nga mascot, no, nga si Yuhom. Upod ang aton ng mga volunteers sa CDRMO, na aton ng mga dancers, nagalibot sila, kag ginapatukan nato ng aton nga jingle para sa aton nga bakuna program, no. Mo ng bakuna, imo nga mga jingle, so sige na libot nila sa mga lain-lain mga lugar, sa mga malls, sa mga vaccination centers naton, nagbuto may kaya pag ang pumuluyo, no, mapabakuna. Ang aton ng mga kabarangayan, sige-sige man ang ilang kampanya, paagit sa ilang mga BHW, mga BHERS, agot to nga sige ilang master listing, sige ilang palista, kaya aton nga gin-emphasize termi, the best vaccine is the vaccine that is available in Bacolod City. Sa subong sini, 4 ka bakuna ang arigi sa aton, ang filosofiya sila ginatagan in emphasis ni Mayor Bing, ang atong bakuna libre kag voluntaryo, kag makapili sila kung ano ang bakuna o galing ato lang klaron Aksyon Art para sa bakuna nga Pfizer kag Moderna, ini pwede lang gid para sa A1, A2,
A3 kag A5 na kategory. Ano ba Okay. yun? Healthcare worker ka, senior citizen na may senior citizen, comorbidity na may medical certificate, kag endangered population na may 4-piece ID, gina-extend naman ini sa mga OFW na may certificate of deployment o may visa na, kag mga seafarers na may seaman's book, kag immediate family sa aton healthcare worker. Kaya mo ina strictly ang instructions ng aton COVAX facility na nagdonar sa sining mga bakuna. Apang sa Sinovac sa AstraZeneca, open halin A1, A2, A3, including Okay. A4 ang aton essential workers kag uniform personnel kag A5 na kategorya. Yes. Isa na gid lang, Doc. Kundi may mga ginpadala kita nga specimen dito sa Genome Center. Lalong latest, sinipila ang backlog nga way pa makaabot sumong. Sa subong sini, no, gina-expect pa kita ng mga sobra 100 plus na specimen nga sa subong wala pa sa resulta sa ato ng Philippine Genome Center. But nevertheless, no, ang ato na kaso sa Delta variant as is gihapon sa pulo, wala pa nadugangan, but we're expecting na anytime, either today or tomorrow or sa Monday or anytime next week, may mabot naman ina nga additional results. But hopefully, no, wala na gid man nadugang mga Delta variant, but sa subong sining action iron kulang tawon mo, may ara na kita nadaan nga gina-consider nga mga Delta probable or suspect. That's Okay. why we are one step ahead. Ginapangunahan ta na si COVID. Hindi ta na pagulato ng genome sequencing para balunta nga ina sa nga kaso Delta ina. Okay. Subong pa lang, kung makita ta nga ang presentation niya daw Delta, ang kaso nubo iya sa threshold, may clustering of cases, bilog na household na apektuhan. Insigida, gina-recommendam ta dayon sa aton extraction cluster kan sa contact tracing nga i-apply ang protocol sa Delta. Okay. Ang immediate extraction, dalon siya sa facility allotted for Delta variant cases, plus contact tracing sa second and third generation close contacts. Para at least we can be one step up. So in the words ng regional hospital chief, no, si Julius Berlon, ang hospital Okay. Doc? That's why it's from ng atong disability sa uniform personnel, kag passport sa sige, and then LG contact tracing natin, sige ang monitoring sa Okay. Daw nagkakadula ang signal ni Doc. Doc? Nagkakadula ang signal niya. Basi kung nalipdan sang puno o sang kwan. Yes. Yes. Doc, sorry gid na medyo na-miss ko ang last nga again muno nimo. Pero anyway, at least sige-sige subong no ang mga initiative ginimo sa city. And bali ang mga Delta variant cases niya, Doc, no, nga gina-isolate, may separate gini sila. Why ni sila gina-impon sa mga nauna lang nga variant sa COVID nga patient? Yes. Yes, may kita na dedicated niya Delta variant na facility. Okay. Kung if ever ma-decide sila nga ma-accommodate sila sa hotel, may separate wing sa mga hotel facilities na ito na-dedicated man para sa Delta variant. On that note, Dr. Chris Rungon, Doc, thank you so much for the time. Halong gid permi. Salamat man Aksyon sa liwat daw magpabakuna in mga gugman sa Bacolod. Stay safe and more power, Aksyon. Mabuhay ka. Aksyon Hotline. Dr. Chris Rungon sang Emergency Operations Center, ang Deputy for Medical and Data Analysis. May ginahulat pa nga mga specimen nga ito dito ipadala sa bahin sang Genome Center sa Metro Manila. And until today, ang backlog nga na, why pagid result, tigaling ang problema, sina ko mag-abot ni sa aton kung after a month pa, ang mga pasyente, most probably, nakarecover na sa COVID-19. Aksyon Hotline. Galing basta gani may makita nga maobserbahan ang taga-EOC, halimbawa nga daw bilong nga pamilya gina nag-positive, ginatratar gilayon as Delta variant case. Now, bisan wa ipa-confirmation. And then, may mga protocol nga ginapatuman sa idalob, no? Sa mga cases sang Delta variant. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagado, no? Nakakatagpak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan tirador. Corporation ISO certified. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline. Oy, sa mga nagpadala sa mensahe niyo, sige, kay Bro Eddie Lumugdang, no?
Musta ka na? No, kakalipat na kudugay sang itsura mo bla pare mo. Thank you, Gid, for always supporting Aksyon Radio Bacolod. No? Pare Ed Lumugdang, may agadrasi mo. Ari pa ang iban nga mga mensahe niyo, test kita sa iban pa ginaton nga mga tupiko. Si Alin Louie, si Councilor Inisito Novero. Basi tawagan ka namon, Councilor. Tawagan ka namon sa Piaka Line. Breakfast lang kina. Councilor, tawagan ka sa Piaka Line ng Dugay. Thank you. Alas 8:36. Ara man si Chris Kerry Paul Javier Tanatan, no? Sila nga, good morning, monitor and watching FB Live from San Enrique. Please shout out lang kay Ma'am Phoebe Diases of South Elementary School, Castillana, and get well soon to Manong Ben Tanatan. Ay, nanutabo kay Sir Ben. God bless you all. May lain matsyagya. Sir Ben, morning na. Thank you man sa always nga pag-monitor kag get well soon sa imo. Nanutabo na trangkaso ka. Mong gina, hindi magpapirdi, Sir Ben. Mga COVID niya kung kabalo ka kung kaysa physically no masarangan mo pero mentally kung mapapikto ka bla, malala ang imo ginabatsyag mo. No, kinanglan kuan gina. Maminsaron tang mabakod kita yang makasarang kita sini. COVID lang na siya. No, kita yang ginawat ang kaon prutas kag kaon umay. Kung si Aksyon Nixon tao bisan mais gani larga. Bakod pati ka lang ni sa COVID nga animal nga ni. Kagamay lang toon nga virus property halit na no. Makon mo nga pati mga LGU kakawadlan budget subong mo pundo iyang iayuda sa tao. Si Legay Villares at Sibar. Sila niya, good morning. Gamonitor Gidnaw Ramon and Lucy at Sibar sang Talok Bago. Thanks and God bless. Thank you man kay Parin Well Zambales, Jidel Boning Marge, Bibot, gamonitor gid sila sa imo. Humano minas, ma'am, good morning. Ara man si Emilin Mansesa. Patamyaw sa family Samson, Kiatson, kag Mansesa. Salamat po. Ayos Ara man si Surab Javier. Si John Carmona, 10 Taytay, ginatamyaw yaho. Okay. May ihado ko si una, si Junior Carmona. Basi si Junior Carmona ni. Galing kay taga Sumag to ya, taga Tangob to ya no? Ihado Junior, naara ka pa nas Tangob. Kidugay na ko kami kita siguro almost mga 5 to 7 years ago na. Nang ko kami kita ni ihado Junior Carmona. Ihado ko ni kasal no? Amo ning ihado ko, ihado Nelmar nga medyo may edad siya sa sakon. Pero ihado ko siya iskasal. Tidak okay man Ako maglaygay, pati mo siya. Ihado, musta ka na? Si Ana Sinoro, patamyaw Aksyon Art sa Minalbagan Family Iscario, gamonitor gid sa Aksyon Radio. Morning lang. Elizabeth Malagkagamala, siling niya si Restituto Martino on his birthday. Blessed weekend. Thank you. Yvonne Boyster, araman, gamonitor man, nag-share pa kag nag-like. Salamat. Christine Minias, Villalobos, monitor always, Barangay Pandanon, DSB. Ayos malabay kami na si inyo lugar, Ma'am Christine. Basi kaloyan madayon karon kag buwas ara pa kami da. Rochelle Fulgencio Susana. Monitor lang kami diri Barangay Malingin, Bago City. Dennis Nuestro. Rofino Ira Gabino. Sa monitor sa Andumanan. Araman si Crisaline Garcia. Ana Sinoro. Thank you. Alex Montesaga, monitor man siya may agadra. Novim Juanitis Maghari. Morning. Sige. Iyado ba si ma-dial mo ang number ni Councilor Novero? Kaya nawag siya no? Sa aton communication, tindi ko masabat kay gawakal gigita ho.
Mike John Samoldi Seva. Moises Padilla, tamiyaw ko lang ang Boylugan Brotherhood. Salamat ha. Sige, Boylugan Brotherhood. Thank you, gida. Aksyon Hotline. Si Emi Turado Araman. Okay. Labayen Eduardo Jr. Thank you, gida, sa inyo mga pagsuporta. Martin Aliling, Lito Dayap, Janice Hondonero Villarta, Riz Marfil Hispaniola. Okay. Mga Marfil, mga pariente na kalulo ko. Aksyon Hotline. Raquel Villafuerte Martinez. Good morning. Gamonitor kami diri gihapon sa Barangay Alangilan, Purok 6 sa Tasoys Farm. Ayos. Mga Nietes family. Okay, ang Iloy sang tatay ko, balilula ko, Nietes ang apelyido santo. Nietes. Amo na nga si Kagawan Nietes, yung una sa Alangilan, asang Granada, bala mo. No, gamonitor to siya sa akon, pero may primuhay kami santo. Granada, bala to si Kagawan Nietes mo. Aksyon Hotline. Si Kasami An Palmitan, Tito Renendra, kag sumungman kay Chay Tonia. Now, morning sa inyo na sa Moises Padilla. Aksyon Hotline. Kay Corazon naman sa La Castellana. Thank you, Gid, for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Sinanay maling ko nung pamati, ay upo ni Jose Shoko, dira sa may bago. Online sa hotline. Online sa hotline. Para ba si bro, kano oreta na sa sa Moises Padilla, regards ako sa mga pariente tada, no? Sa mga Hordan family, kag sa inyo man. Good morning, thank you, Gid. We have Councilor Renisito Novero on the line. Councilor, good morning. Good morning, Aksyon Art. Yung aga sa inyo bilog na management staff sa Aksyon Radio kag sa aton mga palangga at pagpalamati sa liwat mayong aga and Merry Christmas. Yes, Merry Christmas. Daw medyo lawig-lawig pa, kabay pamiri na rin Christmas ta kay ti Adil sa ganyan lang kananing GCQ with HR bala, sir? Oo, gan. Sige lang, we just celebrate Christmas as early as we can para ma-enjoy naton. Kaya hindi kita ma-threaten tining COVID-19. Aha. Sir, nagtawag ko si mo because September, amo na ni ang gina-expect, no? By next week, on the following week pagin, may opening na sa klase, although face-to-face, hindi pagyapon matigayon. Pero ang latest nga istoryado sa taga-DepEd? Ang aton nga latest nga information, ang klase naton sa DepEd masugod na mabukas na next Monday. That will be September 13. Okay. Hindi man kita kapatigayon sa face-to-face nga classroom instruction bangod sa subong environment naton, hindi sa mangin safe sa gihapon sa aton kabataan kag mga manunodlo. So, amo maghihapon ng sistema sa pagtudlo antes mag-sera ang klase nag-ikan. Blended learning man gihapon, may modular, may modules, and so may ara man kita radio kag may ara man kita mobile instructors. So bali sir, ang mga areas o mga schooling sa tungin tumod balang possibly gamiton sa city as vaccination center. So kuan maraming tinado nagyapon no madayon gina since nga way man face to face subong. Mentinado na gyapon, reserve na gyapon ang iban nga gin-close na kay wala naman sa may ginapasulod. Pero reserve na sila for purposes sa gihapon sa quarantine kag isolation. Wala pa man ninabaluan gid kung saan o gid ang klarong resumption sa face-to-face classroom instruction. Okay. So, meantime, ang preparasyon sa aton nga DepEd is the continuation sa aton blended learning approach. So in a way, nunid man ang guro nga mag-obra paliwat sang memorandum of agreement kay ti kung lantawon ta, may kwan man mo, may papel man kag trabaho man sa taga-DepEd kag sa pagbulig no, sa mga LGUs kag may ara naman green light from National IETF nga dapat mabulig kag mag-cooperate gid sila. Yeah, there is no need anymore for any written MOA
agad ma-renew or i-renew or what. Kay ang sitwasyon naton calls for immediate cooperation sa tanan nga ahensya sa gobyerno. Kag may instruction naman na din sa national government nga ang aton DepEd should cooperate sa programa sa LGU in combating the pandemic. So, sige-sige kita sa gihapon. And nagpasalamat kita sa mga administrators sa aton DepEd, sa lokal, si Ma'am Gladys Sales, ang ating regional director, that they have been very cooperative. Pero sir, on the other hand, kundi September 7 naman na ang ginahatag no sa national IETF nga until that date ang aton ang Bacolod magapaidalom no sa same nga quarantine status. Are you expecting nga pag after sina ma-maintain naton tani ini in the whole month of September? Ginatingwaan gid sang gobyerno lokal sa idalom sang pamuno ni Mayor Bing Leonardia. Kag in fact kahapon nag-meeting naman kami liwat. Okay. Consistent ang programa ni Mayor Bing in combating the pandemic. Although, of course, may mga factors beyond our control and beyond our foresight. Pero sa gihapon, ginatinguan nga ang aton sitwasyon will be that nga hindi kita mag-worsen sa aton nga community quarantine status. Kabay nga ma-maintain naton kung hindi naton ma-improve yet. Hindi lang kita mag-worsen. At least sa subong sitwasyon, do medyo naka-adjust naman ang aton pumuluyo sa Datbanwa sa Bacolod, including the business community. Kag naintindihan naman siguro sa tanan nga kinanglanon naton ang amon nga sahi isang pagginawi sa aton komunidad agud mga proteksyonan makita tanan. Siling kung gani kabay pang after sa pag-file sa COC, kung mga daw hindi pa ni matapos ang problema sa COVID, tan hindi lang maapektuhan sang pamulitika kag sang lain naman nga atindihon sa mga kandidato ta ang pag-atubang isang pandemic nga problema, Councilor, no? Yeah, we are committed to continuing and improving our management scheme against the COVID-19 pandemic. Wala sa tayan nga mag-aatupang kita sang season of political activism bangod election na by May next year, pero hindi na maghapon mag-ugong kag hindi na makabalakid sa ang aton pag programa kag pag-manage ang aton sitwasyon. Mayor Bing may emphasize it to us. Do not let politics impede our program against this pandemic. Sige-sige gihapon ang ating programa. Ano ang mga signifikante kapon na ginistoryahan nyo, Councilor? Damo lang kay bahin naman na ang political season. Bahin man niya posibleng matabo by filing our certificate of candidacy. Bahin man ang aton management, istoryahan ko ano ang aton nga estado diri, kung pila na ang nangin tugang na naman, ano naman ang ating status, kinabsorya namon kahapon kung paano naman kita ating kapakalpulong na may ara kita reserve ng mga medicine like tocilizumab, like remdesivir, kaya may mga technical impediment ni actually Aksyon because under the present scheme, mga ospital lang pwede sila kabakal at pwede katago. So, I was even personally discussing with Mayor Ping kahapon and conceded siya nga kinanglanon natin ini. So, he is looking into some mga remedios possibly legal na makakuha kita siyang aton bala reserve mga medicines. Kaya man, mabudlay sa remdesivir kag tocilizumab, for example, Aksyon mahal, no? Yes, ikaduha, ang supply availability. Kaya bisan may kwarta ka, kagun wala supply, di ka mangita, masala-sala ang mga tao. Kag ini mga medicine na kinanglanon ni sa usually sa mga severe cases. Okay. Oo, kag mga emergency gid pala.
So, we discussed hapon and Mayor Ping considered nga he will look into that possibility kag ang legal nga angkol na pag-procure siya. Okay. So anyway, just keep us posted kung ano ginman ang mga update, especially sa imong committee yata sa vaccination center kag at the same time ang sa mga isolation o quarantine center sa Bacolod City. Talking about Siguro, politics, Aksyon Art, by way of yes, sir. reporting lang, may Yes, sir. people nga ang aton mga nabakunahan na diri sa Bacolod ang nakumpleto na gid nga may second dose included na to ang JAC. Mga nakalabot na kita mga 98,000 nga level, no? Kompleto na. Ang mga nabakunahan including the first doses makalabot na kita in the vicinity of 258,000. Damo So, nagali, no? kabay pa nga, oo, masigisi ni sa malabot naton ang aton ginatalangkagan nga numero sang herd immunity. Okay. Na ginalabot naton sa Bacolod. Aha. Sa politika, silingkuti, filing sa COC, daw ay pagin kamuyas ang nambalan nga daw latest, no? Kay silingkubaw ang Sarsuela, sumubla ang politika, bla sumung sa barangay, damo-damo changes yung mga ginaistoryahan, mga possibility, nga matabo, kibot ko gani sa mga development, silingkubaw, Councilor? Samtang wala pa nakapile ang tanan nga manog kandidato, tanan nga posibilidad can still be possibilidad gyapon. Amo gani silingko, amo ning chimpo nga ang imo kasumpong nagligan ng eleksyon, basi pwede mo manging kaupod sumong kaalyado, kag ang mga kaalyado mo santo, basi manging kasumpong mo sining eleksyon. Well, that is the basic principle in politics. No permanent friends to permanent enemies. Pero, basta nga, personally, amigo mo lang gihapon tanan. Very good. Kung politika, kontranay ka mo, basta personally, amigo mo lang gihapon. Aha. Sige, anyway, sundon na mo niya. Salamat, gid, Councilor, for the time. Good morning. Good morning. And again, our prayer, may God continue to protect us against COVID-19. Thank you. Aksyon Hotline. Ay, politika ni daw. Malingin ulo mo ko kay. Sa galing tiyan mo na yung beauty sa politics. Sa mo ng mga dynamics sa politika. No? Kaya hindi mo mapulong kung sino maigkwentro mo daw. Bayara ko kay isa nga nagasunggod, bangod sa sunggod, maigkwentro sa ila mga kaalyado. Aksyon Hotline. Sa politika gani way ka permanente, ga kontra kag kaalyado, ang permanente lang amo ang interes sang isa ka politiko. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon
Radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa Lacarluta. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Wala ka baka! Tutuwa sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500. May gagaling na kay Madam Vanessa Star Mayo, no? Kag Doc Matt Mayo sa bahin sang USA. Nagamonitor ni sila. Salamat kita sa inyo, ha? Nga pag tutok kada adlaw, no? Good morning ko, no? Have a great weekend. Ayos. Naman ka monitor si Teresa Pereira. Sa tanan nga taga Bacolod, watching Marikina. I'm proud. Bacolod noon. Nona Agravante, morning man. Jovelyn, watching from Naik, Cavite. Wow, sa Cavite kaya, ha? Thank you, Gina. Taga
Himamaylan niya sino na agravanteo si Jovelyn Yara sa Cavite. Ayos. Thank you. Sherilyn Oro Javier, good morning. Aksyon Radio. Thank you, man. Aksyon Hotline. God bless. Kuno ti God bless man sa imo. Halong Araman si Ters Vergara Sancho. Siling niya, good AM, Madam Remedios Campaner sa Purok Kaimito, Alingasaw. Wala kalibod bingka sa balay. May kalibod bingka, ha? May kalibod bingkaw? May lube? Oh. Colonel Salvador Isparagusa, Kulkul, ano siya man? Nagkarluta City. Ngala ni Gidiskulkul, no ba si ayo, yan ko na nun Ayo, salamat nga po na kay Papi Ashley. Trisis Carab, ano ni siya? Blises. Sige. Thank you, Gina. Monitor kami di Purok kay Mito, Barangay Montilla, Moises Padilla. Kasamayan. Anak na si Doc. Anak na siya. Sige. Aksyon Hotline. Ariyo, kundi diri sa aton sa Negros, damo ga pangayaw di sa aton kakadto nga mga nagatrabaho bala sa mga kampo, no? Mga migrant workers nga kartaps kung tawgon bla sa local nga dialect ko kung ginagamit masami nga term nga pag-address sa ila. Kita ang aton diri sa una sang damo construction works dito sa may kwan, ginapatukod bala nga mga hotel dito sa Boracay. Actually, isang nagkanto ko sa Boracay, ang mga nag-aobrato, taga Isabela, mga Ilonggo, amo to yung mga construction worker nila to, siling Cubao, Bayluhanay, ang mga taga Boracay di Saklan, way sila gana mag-ubra sa mga building as construction worker, kundi ka pangayaw yung iban ng mga antikinyo sa kwano, Negros pa na pastubo. May mga nag-alabot na, pilak bilog ni, kaganong mga requirements ni sa ila, kaya ti istrikto sumong yapon ang pagsulod diri mo. Kakinanglan, sundon mo ginang protocol o travel guidelines. Online sa hotline. Ari na ho, ari na kami nagasulod sa ikaduha na nga tuig, siling ko ambot, basi mangin Mary naman yung Christmas ta, no? This coming December. And joining us this morning, way untat nga nagatrabaho ang iya team, nga iya ginapamunuan, veterano na sa COVID-19 kay ti survivor na niyo perte COVID ka lang niya. Dr. Sipard Kailian ni siya. Dr. Sipard, ang Incident Management Team Head sa Negros Occidental. How are you? Good morning, Doc. Yes, actually, good morning. Mayong aga sa tanong, kada sa tanong dito na mati sa Aksyon Radio. Siling ko, COVID-19 ka lang imo. Ya si Dr. Sipard Kailian, ni veterano, ni kami pa. Ati, ano din na actually may gitna nang but still alit at lahat na hindi kita maghatag sa kumpiyansa because of the Delta variant, no? Gani. Tani man na mauntat tani or matapos na or either ma-minimize na at least live na kita sa new normal sa pag sinalayo natin diri sa probinsya. Sa probinsya kada nato na ekonomiya mag-rebound. Dok, may mga local kung may mga migrant workers nagalin dito sa Antique, I understand nagabot na diri sa Negros, mga pila ni sila kabilog ngano ang travel guidelines nga sunod nila o gin-comply nila, Dok? Okay. So, ang atin yung Antique, so, last year pa siya mo nag-ubra na kitang travel guidelines para sa aton mga migratory sugarcane workers, no? So, ang ang sila special na guidelines, tungod na siyempre may ara. Because ang Delta variant, tapos may ara sa dito din sila halin sa Aklan man, no? Sa Antique, Antique. So, ang ilan sa pag-abot nila kahapon, no? Nag-abot sila kahapon, first batch, alas 3 pa, September 21. No? Mga 33 na kabilog itugat din na yun sa aton mga trupa, no? Sa aton mga responders. Also with the, sa nila contractor.
sa action na pag-enter nila, RT-PCR na sila upon entry. Okay. And then they will be quarantine to quarters until their negative RT-PCR result would come out. So, muna siya sa ating plan, like sa ating protocol man sa una, no? And then, din pa ensure na natin na wala sila symptoms sa pagtabok nila dito sa atin sa Negros Occidental. So malibaste anay sila as waiting for the results ng ila RT-PCR test, hindi na sila magrektado kundi ang destinasyon nila anay. Sa ilang mga kwartel, Quarters lang. Sila, i-quarantine sila sa kwartels nila. Okay. Until may ara sila sa negative result ng ilang PCR test, and then makagawa na sila kag makaobra na sila in preparation sa pag-open naman sa galingaton. Okay. Action. So butang malon din nigili anay sila pag abot nila to ura-urada ya pag sampot nila to kundi itong ila quarter bala magbitbit yung tabas kang magbirada hindi kali pwede no? Hindi Action Art no. They have to have the negative PCR results may pagwa sa aton nga sila molecular lab. Aha. Saan ni Doc ang may mga second batch or pila ang gina-expect ginaton nga tabok naman di sa aton sa Negros? Well, sa record natin, mga 3,100 plus na sila mo na nag-arrive last year, no? And so, ang aton expectation nga mo magyapon mga 3,000 plus magyapon na mga regulatory chain workers from ang masulod diri sa aton. And every time na magsulod sila, well-coordinated na between sang ating Provincial Administrator's Office dito sa Antique nga Provincial Government of Antique. No, pag ang kasulod nila kahit kita naman masalo rin no nga dapat may nakaakbang ng swabber sa Provincial Health Office. May nakaakbang naman nga mga standards para mag-check sa nila nga mga documents. Kung ara bala ang mga names nila sa listed, no? Na list na sila, listed names sang masulod, no? So we ensure it and then may ara sa mga ginagmay nga pagdahilanat sa mga health protocols kita nga ginahatag sa ila so that nga hindi man kita maigo dito nga Delta variant, no? Controlled ang pagsulod nila, hindi kakasirba nga sobra damo bala nga hindi natin makontrol. So controlled ang pagkabit nila. Ang SPAS nila are being may ara na subong sa SPAS no sa travel management natin. Especially sa migratory sugarcane worker, no? So sila pa na nila nga muna ang ila travel management, no? Pag ginaswab upon entry sila. So ginaswab sila mo sa breakfast. So, lain gali ang system sinigali, hindi man nga gina-require sila nga pag-abot di, may RT-PCR test result na sila within 72 hours like makulon nga kwan. Hindi galing arrangement sa ila, dili na lang sila i-swab kag i-check na lang lately kung anong result. Yes, sir. Okay, siling kung magbayad, di karon ang ila kontraktor to sa RT-PCR test sa Iloilo, butang mo bisan tag 3,000 lang kung makaayo sila sa laboratorio, tapos kay mo dako blayran mo eh. Yes, sir. Arrange kita lang sa aton nga SRA, no? Sa pagpanguna mo ni Attorney Yulo, no? And then, sa aton nga Provincial Administrator's Office, sa ating molecular lab, no? Sa ating government sa Antique, para mapadali, no? Pag may proseso ang pagsulod ng ating nga mga migratory sugarcane workers dito sa probinsya without also compromising the health protocols and secure and safe passage man sa probinsya sa Negros Occidental. Yes. Dok, siguna bala kundi sa mga nag-travel, may mga nagapalusot sang piki nga RT-PCR test result ngay kwentahon way magali sa laboratory itong ngalan nila butabalo nagpaulupa obra lang sila sang daw the same nga certificate pero hindi gali matuod. May latest kita nga mga na-monitor pa sini nga nagahimo sini Doc. Action Art improve pagid sila. Improve sila kay mag-scan ka ng QR code. Mag-on naman ka sa isa ka website. Naging obra nila to verify the name sa QR code. Tapos, so mag-text ka for verification, ara man,
may ma-answer man kayo mo. And then, Ay, awer. kung taon mo, may ara pag sila sa receipt, no? May ara sila nga receipt na gina-generate man. Ang resibo mo. So, alam na ginitila sa buong Ay, awer. Butang balon, Dok. May ara. Sorry to, Mac. Sila ko may ara gali, Dok, nga do kwan gidugin suhulan ginila nga mag-duty man to accommodate o kung magsabat kung may ara may mga queries. Yes, may sabat sa amon. Even though nga may makita man amon ang original. Okay. Na nakauna, kasulod balauna sa aton, sa ginatawagan na namon sa Manila, no, sa laboratory. So sila na nangadaan ang aton nga mga balaan na namon kung sino na sila. And then may aram tulod sa amon, may suspicious kami makita. I-textan mo na namon ang number nga ara sa babaw, which is not the same number sa una namon itong nga nakita. Okay. Kaya may nag-feedback man sa amon ang problem. Wala sila wala sila nagasabat, and tawgan. Okay. So, tapos, nang kunistan mo ang QR code, dalawa naman ka sa website na may QR, na iyambal niya ang QR code na listed sa amon ang lab. No? But, kung makuton mo ang laboratory, wala na sila nag-exist ang amusina. So, tanan-tanan, kung ginatag namon, tanan nga ibigin ka namon, ari sa incident management team, no? Okay. Pakadito sa laboratory nga ginpiki because we have the cause of action nga dapat sakpon ng mga tao as scrupulous person. Kaya naging negosyo na gil mo, naging delikado na gil ang ining pagpamiki sa aton na RT-PCR. Tinunto na gina. Habakon mo na kon mabayad ka to, ay man siyang anuman nga test. Kung ikaw da ang nakabenepisyo, nakapalusot ka sa piki, kang nakatravel ka, galing kayong halitan mo kung mapauli ka di sa imo lugar, basib lang pamilya mo do, kinulsol ka gid, bro? Yes. With art, no? Actually, mahal pa ganin yung RT-PCR nila sa normal na RT-PCR. Ay, tuod? And then, sa bakal nila actually is the negative result. Hindi siya sa test, no? Okay. Kaya baklon mo na tuod yung result naging nga negative, hindi pa yan kay gani ang result sang imo test mo? Yes, actually. Okay. So, mga more or less, pilak bilog ni na-discoveryhan yung amuning system, damo na? Sang pagkatuk kumansan, may matatlo ko nga ara gid actual na kita namon sa ginaibaluit namon. Sa ginabalik namon sa ginadinay namon ang SPAS. Okay. Your SPAS denied because your RT-PCR cannot be validated or a fake RT-PCR. So, alas 9:23, ariho, kung kamo nagatransaksyon, may mga himata kamo nga managpauli, di. Hambala na lang sila palihog, galing kay Tungodo, kung kay Isabla, do tinuntuning sa nasyonal. Dok, sorry, ginautod ang aton linya. So, bali tatlo, so parang ara sa listanyo. Actually, ang pag-duty ko lang na, kay sa kung mga days, no, na wala ko sa command center, kag-direct capital, niarap man sila gapon may makita. So, but we will, kadamo sa among ginadinay, okay, ginakancel lang nila expats para nga, kay tungod nga nagagamit sang mga unscrupulous na mga documents, falsified documents. Okay. So, in report namon diretso sa RTF, ining mga ginapanghimo sa aton mga amigo nga daw ginhimo na nila sindikato. Sa gina-advertise na ganing iban sa social media. Sos, tiyamakon mo na. No? Dapat sinigali dito sa nasyonal niya mong mag-akto ni kang pangdakpon nila? Actually, dito nagaling sila tonight. No? Ang mga tao dito na sa Manila galing. Laban sa Manila, no? Ilang mga documents na ginapangpiki, no, ang iban sa Batangas. So there are may mga steps na ang ginhimo isang RTF na gina-stick na Manila subong. Ang aton lang ginapangayo is that ang aton man nga mga shipping lines, no, maging medyo inang alerto man tani sa pasakay, no, ng ining mga tao. Galing certain sila kasagad ang imo nga RT-PCR daw original gid. May no? may araman na watermark, no? Mga security card man sila.
Tigaling because of the technology, plus advance ng technology, damo maalam nga daan man kag basi pareho man iniskwelahan sa mga nag-design man sang aton mo. Yes, Sa yes. isang gobyerno. Pero nag-verify din namon to sinatawgan din namon ang masking iya ka nag-close galing ginapiki din nila. Gani. Ginatawgan na namon kag gina-verify din ang ngalan. So mo na warning yan sa tanan nga ton nga mga travel no, hindi na kamo magpa no, hindi na kamo patike, mabawal ka mo dako, dahil gusto nyo negative. Okay. Kung positive ka po, di man lang ka mukha quarantine, dira sa Manila, and then after kag mag-negative ka, no, or tapos ka recover, puli ka, di pa pulion mo lang ka muna mo, hindi man lang mapidlay. Pero hindi na ka mo magsakay, kag magsasaka, kag magkadto sa negros nga, positive ka mo, kag maglinak tapad diri ang bayan, kag kabudlay, no? Tingin natin yung anta nga mapanubo natin ang incident ng COVID, no? Okay. By strict border control. But kung mo nang himuon niya, wala na kamong kwan sa layi, no? Sa ating IATF regulation. Okay. So that was to minimize ang COVID sa ating area. Unfair na para sa pumuluyo sa Negros Occidental. Yes, mayo gani kiti ma-determine yung fake sa hindi, kay ti kung taon mo may QR code, tanan kumpleto man, may naga-text man. Pero at least may contact kamo directly sa mga kwan dito, no? Ang katamo sila gina-counter check nyo gali sa mga laboratorio kung laga exist ni man. Yes, mong ginatawag na diligence guro man sunod, may prudent diligence kami kung ano nga laboratory gina-research man na namon sa aton nga sa sa aton Google, kung makuha namon ang number ginatawagan namon, na-verify namon, and then gina-confirm namon sa mga tao nga nagkuha sa nila result sa PCR dito sa Manila. Grabe, no? Sus, damo na gin maalam. Tima, kung negosyuhan nila yung pandemic ni, sila yung makamani, ginalitan lang yung tao. Naging opportunity ako lang sa mga sa ibang mga tao nga nagapangyabi nabudlayan na gid ang tao ginano pa nila gininto pa nila gani man. Anyway, Doc, halong gid permis, salamat sa time, God bless kag good morning. Yes, sa Aksyon no, katangalan sa atong Governor Rong Lacson, let us always pray, prepare and be proactive in our preparedness, especially during this pandemic and for any other calamity. Salamat gid kada maayong aga sa dato. Ang dami sinita ni sa National IATF, kundi may mga listings man na sila. Ang mga recognized lang, kag officially amo ning ginakilala nila nga laboratory nga pwede dira makapakuha sang swab test ang pumuluyo. Amo na yan dapat ang unahon diri sa National IATF to avoid sa mga fake. Ako yakon may ara ni sang listings kag may gin-assign gid ang kada laboratory nga amo mag-accommodar kung may mga queries nga ipadala to sa ila. Hindi ko yung pating hindi nga makalusot pa ni mga sindikato nga niya. Galing kung kaisa ang national to no matyagang ko pating sa IATF dong ginapabinsar na yung negosyo. O di kakita yung sa primero may system do nga gina-offer diri sa aton sa Bacolod sa Negros nga para ni mamudlayan ang travel diri iswab pag-abot. Tinin silang pasugot nga dra kamo maswab. Hindi nagduda ang tao sing nga dra man kamo sa nasyonal nga pamilit nga dra iswab. May porsyento kamo na sa laboratorio. Tamo na bla. Gaway magkasiguraduhan. Daso nga ATF mahambal nga. Paswab ka mo din sa mo mag-travel. Pero why misla gabulig sa mga nag-travel nga schedule kaya nang may assurance ka nga may ara kang ginsakyan na yon magpuli ka rin nga barko kung may ara ka sang eroplano kung dapor nga sakyan no? Barko bla ayawer nga mga buhi kung ikaw yung hawat-hawat ang money mo hindi ka lang mapuli dis Negros kay mabudayan ka gin why natagaling tiyempo sa aton nga mga ka-aksyon salamat gid, thank you so much for joining diri sa aton sini nga pagpangalagan pero antes ko magtakop gina-remind tagi kamo Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Amo ni nga combination kasi
saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!